May mga tikang naman ang Iloilo City Government na mahaganagan ng epekto sa extreme heat sa syudad kag sa mga pumuluyo sini. Ini kasunod sang na-record nga mataas nga heat index nga wala na gadabo sa 40 degrees Celsius base man sa data halin sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o Pag-asa. Suno kay Donna Magno, ang head sang Iloilo City Disaster Risk Reduction and Management Office, magluwa sa pagpabaskog sang public awareness campaign batok sa mainit nga tiyempo ginpasanyog man ang paghatag sa impormasyon sa pagkinot sang tubig bangod kang ginalantaw nga mayara man sa mga barangay sa syudad ang makabatsyag sang water shortage. Bangod dirigin pahayag ni Magno nga mayara na sang ginpain nga pondo si Mayor Isa Teranyas in kaso maglalaang problema. Ginsiling naman ni Magno nga kabahin sa ginaplano sang syudad among paghatag sang emergency employment ilabi na sa mga ambulant vendors nga tuman man kaapektado sa nagatagiti nga init sa ninagnubo ang ilang nga mga income. Sunod sa city government, immediate measures pa lamang ini apang mayara man sing ginaplano nga long-term solutions kangay sa pagdugang sang green spaces kag mas madamo pa nga pagpananom sa mga kahoy sa syudad. Patag sini yara sa high risk level ang syudad bangod sang urban heat island effect kag iban pa nga interconnected nga environmental events. Peligro nga ginatubang sa mga tao sa extreme heat. So muna siya, galibot kita sa mga kabarangayan, kag dira na mo nakita nga ang mga ambulant vendors ki-express ganang gabaligya sa mga ice cream, ang drive sa mga sikad, nga grabe gid na reduce gid ang income. So na-anticipate na natin kung magsigisigi ni so ang gutom. Tapos interconnected, di ba? Sa mga events, grabe init, affected ang economy natin, affected ang livelihood. So ang city government, mo siya, may mga initiatives na ginaobra. So tapos when it comes sa tubig, kahapon sa meeting, na-mention ni Mayor nga damo ang nag-offer nga maghatag tubig. So ang decision yesterday was to again go back to the drawing table, tanawon ano tong kabarangayan ang nag-report nga poor ng access sa tubig kay masugod naman ka panghatag. Si Donna Magno ang head sang City RRMO.